Kag sa number 1, Finance Committee sang Konseho sang Sagay ang magapatigayon sang inquiry angot sa 7.3 million pesos nga wala ma-release nga pondo para sa mga frontliners. Suno kay Vice Mayor Leo Rafaela Cueva, buwas Miyerkules ang aga, nakaschedule ang inquiry kung sa diin ginagda si Juvie Pinongan, ang City Treasurer, agudto maghatag sang kasanagan sa 7.3 million pesos nga health emergency allowance nga wala ma-release. 22 million pesos ang kabilugan nga pondo. Suno kaya City Administrator Attorney Ryan Bonghanoy, siniman nga semana ilagi na paabot man ang resulta sa pagpangusisa sa City Legal Office nga damlag pa ang ginmanduan sang alkalde nga magpatigayon sa investigasyon. Suno kay Bonghanoy, hindi naman nila mapatpat pa ang kaso bangod nga nagapadayon ang pagpangusisa. Pero manginbasihan sa masunod nga tikang nila kung ano ang resulta sang sini nga investigasyon lakip ng rekomendasyon sa CLO. Nagapabili naman ang asilyado ang vault sa City Treasurer's Office. Nagpadangat sang reklamo ang mga doktor kag nurse kay Mayor Narciso Havelosa Jr. matapos nga wala nila sa gihapon mabato ng ilang heya apesar nga nag-abot na ang pondo. Suno kay Bonghanoy, ginsiling ni Pinongan nga nangin masako siya kag padayon pa nga gina-reconcile ang pondo rason nga wala siya makarelease sini. Hindi man niya mabuksan ang vault bangod nalipatan kuno niya ang number combination sunod sa alkalde. Ginpangitaan naman sa medyos ni Havelosa agudto matigayon hatagan sang heya ang mga frontliners. May inquiry nga obrahon. So, I just don't know. I can't speak for her. Hopefully, ara siya to explain her side. So may inquiry, formal inquiry ang SP? That's the statement ni Vice Mayor. Siguro, amo nang ila obrahon.